Salmo 138, Pangamuyo sa pagpasalamat. Magpasalamat ako sa imo o Ginoo sa bugos ko nga tagipusoon. Nagakanta ako sing pagdayaw sa imo. Nagasimba ako at tumbangan sa imo balaan nga templo, kag nagadayaw sa imo balaan nga ngalan. Tungod sa imo mapinadayunon nga gugma kag katutom, nagpahayag ka nga ikaw ug ang imong sugo labaw sa tanan. Ginasabat mo ako sa akong pagpanawag sa imo. Ginpabakod mo ako sa imo kusog. Ang tanan nga hari sa duta nagadayaw sa imo o Ginoo, kay nakabati sila sa imo saad. Magakanta sila nahanungod sang imo ginahimo Ginoo. Nahanungod sa imo dako nga himaya, bisan pa ikaw nasa kahitasan. Nagakabala ka sa mga kubos, kag ang bugalon nagapanago sa imo. Bisan ginalibutan ako sang kagamo, gibantayan mo ako nga hindi maano. Isumpong mo ang akong mga kaaway, kag ginluwas mo ako paagi sa imong gahom. Tumanon ko ang tanan nga gisaad mo sa akon o Ginoo. Ang imong gugma nagapadayon sa walay katapusan. Tapusa ang imong gihilikuton nga imo ginsuguran Ginoo. Amen.